Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, ginapatihan NPA leader kag notorious nga hitman, isa sa duha nga napatay sa engkwentro sa Banwa sang Isabela. Aksyon, siguraduhon nga may masakyan ang empleyado sa Kapitolyo kung madayon ang transport strike. Sa balita nasyonal, nag-estar sa malayo nga lugar prioridad sang gobyerno sa ikapat nga National Vaccination Drive. 39 ka mga lugar nga ginpaidalom sa COVID-19 Alert Level 1, wala sang pagtaas sa kaso. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Marso 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Work from headache? Social dysmenorrhea? Good morning mga ka-aksyon and good morning Aksyon Eden. Yes, good morning and happy Thursday, Action Boy. Kagsapan Yes. sini mga ka-aksyon, bawalong-along git kay nagaulan pa sa Why na. wala na pero kagina sang kagahon kapilay ko mag reroute. Abi ko ano kapila ka mag sulay. Kapila mag reroute gid kay gabi na. Nga man, kay nga Gabaha. lagyan. Nga lagyan ka ba? Oo. Okay. Tapos kadamo na sa mga hindi man gidamo pero more than one mo ti duwa. Kasalakyan nga tumirik ang kanilang sasakyan. Kay do kadalom gid sang kay do bilog nga kagabi nag-ulan. Tingala ko do kamuok gid sang tulog ko. Sige, good morning na sa aton nga mga ka-aksyon dira nga naga-monitor sa Facebook live. Ano gani? Follow. Please like, share, and follow Like, sa share, ating and sininga follow. Facebook page. Yes, correct. Oo. Good morning sa mga aga pa nagbulugtaw kag nagmonitor diri sa Action Radio Bacolod. Sa mga kapihanda, mga aga sa mga tubaan, ini tubaan niya mo ni Uras, no? Wala pa guro. Why pa. Mga gatasan. Mga gatasan, mga kukwahan. No? Sakay kay Ma'am Joy Olarte Estacion, good morning dira, no, principal din sa Antipolo National High School. Sa Antipolo. Antipolo. National Pontevedra? High School, Pontevedra. Oo. Perfect. Good morning dira sa imo, Ma'am Joy. Kag sakay Rochelle Evangelista. Good morning. Yes, good morning. Ikaw ba next ni Den Ben? Kay Orlando Betita Permalan. Maing aga ko no, nagapamati sila dira sa may purok Pag-asa, Barangay Estefania. Good morning dira sa inyo, kag maayo lang nga pagpamahaw, kag pagpangape. Dennis Richard Tibor Roma, good morning, have a nice day, God bless po. Miss Black Eden, do kalain sang pagplastar yaw. Miss Black Eden ko no hamalya. Dapat Hindi Miss Eden in black. gani sala hindi ya pagplastar ya. Tatlo nga gani liwat ni ko ni pagbasahon. Kay Noim Depon. Maayong aga man and stay safe. Subuman kay Dan Bautista. Hi sir kuno, good morning. Basta kilala mo ni. Dan Bautista. Yo, of course, kilala. Kay Athea Kim Iriman, mga aga mandra. Kay Elmer Cordova. Kay Mandrigma Tupan Baredo. Grabe nga ngalan niya ba? Gani no, grabe. Mandrigma. Rig. Morning si mo, Rig. Astig. Rig. Mandrigma sa mo. Grabe nga nickname. Di ma. Hindi mo na. Kay Athea, di ni sa makadto man. Watching Santang Golat nga maglakat ang Roro. Tinapantike Kay Lola yan. Okay. Sige, standby na sa mga balita lokal.
Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08 sa detalye na sang mga balita lokal. Ginkupormar ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga si Hil Marco alias Bedam ang inakabig nga commanding officer sang sandatahang unit propaganda nga nakabase sa Central Negros 1 kaaktibo nga miyembros ng Special Partisan Armed Revolutionary Unit o SPARU. Ginpahayag man ni Pasaporte nga paagi sa bulig sa mga pumuluyo na ibaluan sila hanay ang ngayara sa sitio Pasto, Barangay Amin, ang presensya ni Marco kay iban pa. Nagpangabayman si Pasaporte sa iban pa nga mga rebel returnees nga buligan nga sila nga makilala ang isa pa nga napatay sa inkwentro. Duha pa ni Pasaporte napilasan man sa inkwentro ang isa ka miyembro sa NPA nga si Robert Anceno kag karon ginabulong sa ospital. Ginkumpirmar man ni Pasaporte nga napilasan sa mga enkwentro ang duha ka miyembro sa 62nd Infantry Battalion Philippine Army nga sanday PFC Mark Christian Bilio, 24 anyos, kag Corporal Alisasis Rex Blanco, 31 anyos, kag parang nga confined sa isa ka pribadong ospital sa siyudad sang Bacolod. Nagapabili naman sa morgue sa Leo Memorial Chapel sa Banwa sa Isabela ang duha ka mga miyembro ng NPA nga napatay sa enkwentro sa tunga sa 62nd IB Philippine Army kag Isabela PNP last 3 ang aga sa sitio Pasto Barangay Amin Banwa sa Isabela. Sunod kay Police Captain Joseph Partidas ang napatay kilala kay Hil Marco alias Bedam, residente sa sitio Kasingan Barangay Maniak Syudad sang Giol nga Negros Oriental. Samtang nagapabili naman sa gyapon nga Mr. X ang isa pa. Sunod kay Partidas, plano kuntani sa mga kapulisan kag Philippine Army nga iserbe ang mandamiento de arresto bato kay Marcos sa kaso paglapas sa RA 10591 panginlutang sang grupo ni Marco mga otoridad rason nga nagbalos ang mga ini. Dugang pa ni Partidas, patay on the spot si Marco kag ako pud sini samtang napilasan naman ang isa pa kag inigin kilala kay Robert Anceno, 21 anyos, residente sa sitio Mapaho-Paho Barangay San Agustin sa mga Banwa nga karon padayon ginabulong sa ospital. Na recover sa insidente ang duha ka kalibre 45 nga armas luthang kag isa ka hand grenade. Ipasiguro naman ni Governor Bong Lacson nga may masakyan ang mga empleyado sang gobyerno provinsyal pananglitan nga madayon ang ginaplano nga untat biyahe sa pila ka mga pampubliko nga salakyan sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Lacson, madamo sa mga empleyado nga masami nagasakay sa tipasahe sa pagpadulong sa ilang ginatrabahuan. Isa sang posible nga paghimuon amo ang pagtalana sa salakyan sang gobyerno agud magsugat nga magdulong papauli sa mga empleyado. Una din bahayag ni United Negros Drivers and Operators Center Undok Secretary General Diego Malacad nga nagaplano ang ilang grupo nga magpatigayon sang 5 ka adlaw nga untat biyahe sa katapusan nga bahin sang Marso. Bila sa ilang ginademanda sa gobyerno nasyonal, amo ang pagpaiway sa implementasyon sang 12% value-added tax kapag suspender sa excise tax sa langis. Ginapanawagan man sang undok sa lokal nga gobyerno sa Bacolod nga bawion ang endorsement sa Transport Modernization Program sang gobyerno. Sa iban pang nga balita lokal, masobra na sa 1,000 ka mga tarpaulins nga wala nabutang sa common poster area sa syudad sa Bacolod ang napangkakas na sang Operation Baklas. Sunog kay Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, magapadayon man ang pagkakas ng tarpaulin sa hindi designated nga lugar apesar sang ginpagwa nga temporary restraining order sang Supreme Court. Ginpatag ni Sorbito ang TRO ang nagacover lamang sa pila ka mga seksyon sang COMELEC Resolution number 10730 lakip na dire ang hindi pagkakas sang oversized nga campaign material sa pribado nga lugar tubtob nga masolbar sang Korte Supremang petisyon. Pero nagpanumdum si Sorbito nga pwede makakas ang Oplan Baklas ang oversized campaign material nga yara naman sa pampubliko nga lugar. Kapay naman sa 476,000 nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sa bypass operation sang Police Station 8 sa Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport diri sa siyudad sang Bacolod. Ang natakpan ginkilala kay Jordan Natalio, 23 anyos, kag residente sang Purok Lampirong, Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod. Nakuha kay Natalio ay isa ka bulto kay isa ka gamay nga sachet sang ginasuspetsuhan shabu nga may kabugaton nga 70 gramos. Si Natalio ang preso karon sa custodial facility sa Police Station 8.
Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 182,290 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 64 ka bagong nga kaso. Sa bagong nga kaso, ang Iloilo Province may 26, 11 sa Iloilo City, 9 sa Capiz, 8 sa Negros Occidental, 7 sa Antique, kag tig-isa naman sa Aklan, kag syudad sa Bacolod. Samtang 239 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan, nga 173,775 kag duha ang bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 5,310 ang Western Visayas, may 3,125 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Ginapatiha ang nag-a-estar sa malayo ka lugar, prioridad sa gobyerno sa ika-4 ng National Vaccination Drive. Samtang kung 39 ka lugar ngayon pa idalom sa COVID-19 Alert Level 1, wala sang pagtaas sa kaso. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin may inalamon sa pagpili. Okay, sige. Siling ni Ma'am Van. Good morning dira kay Ma'am Van Mayo ha, kag kay Dr. Matt Mayo. Yeah, I got your back, Miss Gorge Eden Aboso. You look great in heart. In black. In black. Kay heart nga black. Because I heart. You look great in black heart.
You look great in black. In black Ipagya lang. lang sa heart. Oo. Di ba? Pero paano mag-describe mo sa imo nga outfit man daw ka sporty, di man? Pang golf. Magani sporty sa gani, no? Mag-golf ko later mo. Kaya mo na mag-golf ka liti, magtutuwa gina kung magawa ng imo nga Ay, excuse me, sorry. May boy ko ya. Ano ko... hindi kayo madukudo ko nga na. Kaya mo na yun. Gagawa mo na yun. Bala, mo tayo basta gamo lang ko Basta na. gumawa mo na yun. Tapos kung magpulot ang Excuse me. Kadi. Manadayin. Tapos gabot dahil naman na kayo. I-tip mo mo. Kadi. Kadi na to. Kadi panawag sina, oh. Karon. Nya kadto kadi. Muna. Di ba kadi man? Bad si mo. Kadto Abi kadi. ko kung ano yung term. Pero hindi mo na ang tawag sa mga nang upudla sa mga golfers. Caddy. Kadi na panawag sila. Kadto ka di. Kadto kadi. Kaalam Very good. Sa nagkaroon, very nice polo shirt. Ang ngayon ka pala mga mo, action boy. Ay galit. Di ba kliko nila mga Wow, bal ko ito. Alo ko layo. Paliwat sa January. Gani. May kwan pa man, may Domingo di Paskwa. Kalayo pa man to. Hindi, April 16, 16? bala mo? Oo. Kay 10 to 16 ang ano mo. Teka, hindi. Ay, nilapit na lang magbuli si Ma'am Van. Ito Itugyan. yan. Basi damo to si Doc Matt Mayo. Galing ba kung mas dako. Ano ba yun, no? But mo silingon, pre-love. Diba mga basi, once used lang mula. Okay lang na at least salin sa Minnesota, di ba? Yes, correct. Imported. Yes. John Vicente, good morning dira kay sa Vicente family sa barangay Hagnaya sa Hamindan, Capiz. Kag dira sa may Karabalan sa pamilya niya sa Karabalan, Himamaylan City. Good morning. Kagawad Ems Aboso is also watching. Kay amigo naton Phil Alonsagay, Miss Jenky de Alagdon, kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning man. Dira kay Beboy Villasor, kag kay Ma'am Van, kay Dr. Matt Mayo, kay Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, Alex Montesa, Melili Oligo, Michael Jun P. Season, Cirela Summer Aguilion, kag Emma Ababaw Abaluna, kag dira man sa kay Joe kag Lulet di Alagdon. Good morning from Miss Jinky. Yes, Sa thank you. pamilya dira sa DSB. Thank you so much, Ma'am Jinky, sa 200 stars. Yes, salamat gid, no? Yes. Ray Malin Sabala, ano to si mo Raymalin. Oo. Balderueda. Baldurueda. Yes. Sige, sa pamilya sa Hamindan Capiz. Sa Sabala kag Mariano family. Sige, go. Kay Athea Kim, good morning ko no sa mga members ng church nila sa Murcia, nagapamati always. Anong church May niya? church, may church si Athea. May church Perfect. gali. Oo. Kay Nang Lizelle Damasco, dira sa may barangay Nanunga, good morning. Kay Rochelle Fulgencio Susana, of course, may agaman. Sorry, si Gwapa, kag birthday girl, man gali Action Eden, ang partner. Sorry, ako na type si Action Dorel. Wala, gidya problema, Ma'am Jinky. Oo. Birthday girl. Dugay pa. Dugay pa. Mauna pa si Ma'am Van. Mauna pa si Ma'am Van. Ano sa 4 days na lang. 4 days to go. Happy birthday, Ma'am Van. Monday. Birthday ni Ma'am Van. May wala ka. Aklan. Ay, kalain. Makadugya po na. Makadugya pa abot. Kay, tika nga, pang namalan sa mo, anong ganap, Ma'am Van? Merong kaganapan niya. Siyempre. Siyempre, of course. Si Ma'am Van pa. May ganap na yan. Feeling ko pa-contest naman TikTok si Ma'am Van. So, practice. Try ko na dahil niya. Tiga-basa, takaroon ni wala sa nakit. Paro. Naka-ready na. Wow. Gipos-hipos lang siya. Kay Teacher Romela Ilustre Arrevalo. Good morning dara sa imo. Kag kay Shello, of course. Kag Yes. Excel Faye. Oo. Sige. Kay Reynard Halandra, good morning. Greet nilang ko ng mga guards ng BDO kag Halandra family. Good Sa morning. video ni man. Mga guards ng BDO. Ang bot na din ng BDO. Kung damo guro ano. Tanan guro Tanan nga na guard. lang, Tanan na lang ang mga yes. video da. Para the more the merrier. Kay Michelle Cordero, good morning kuno kay Sol Cordero. May aga dra sa inyo. Yes. Sakay Jean Barom dra. Good morning. Kag kay Teresa Linaha Kayaw.
Of course, kay Virgie Legaspi Coloso. Maing aga, dira sa Maing Sabago aga. City. Kag sa ihada ko da si... Kashmir. Oo. Tay saan na to man? Wala gyapon na. Basta madayon O gina. sige, buton niyo lang ka pala gulping. Gani man. Maninoy, buwas na to. Yamin na sa kuan na. Maninoy, buwas na to. Yan Tapos, ni wala ikaw manino sa kasalan ni ko tiyo nya tik akan dugay no. Ha? Anong oras? ang lain lang ako, wala ka naka-prepare kung anong color, bala. Star. Ano wag ni Miss Jinky kay? Big Day of the Star. Paso. Big Day of the Star of Okay, Aksyon si Radio Mamba, di ba Bacolod. Star Mayo? Yes, oo. Star ang iyang hayo. Juvie Monares sa mga agaman. Kay Gliniel Palmon. Nga sige niya sir nga sige po ulan dapat tigilinit na subong. May kuan gani may LPA dahil may LPA. Ma'am Luing Melos, morning man. Standby na sa mga balita national. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isak. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26, detalye na sang mga balita nasyonal. Prioridad sang gobyerno nasyonal nga bakunahan ang mga individual nga nag-istar sa mga malayo nga lugar sa ikapat nga hugnat sang Bayanihan Bakunahan National Vaccination Drive karon nga bulan. Partikular nga unahon sang DOH nga bakunahan ang mga senior citizens nga wala pa nakakumpleto sang primary doses series kag mga natalana nga magpa-booster shots. Magapatigan man sang house-to-house vaccination, agud malambot ang mga senior citizens kag mapasangkad ang vaccination rollout sa mga komunidad. Wala naman sa nakitaan nga pagtaas sa kaso sa COVID-19 halin sa ginimplementar ang Alert Level 1 status sa 39 ka lugar sa Pilipinas. Sunog kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga sa karon, istrikto nga ginatutukan sa Department of Health ang sitwasyon sa mga lugar nga naka-Alert Level 1 kag wala man nagakulang sa pagpanumdum nga magsunod sa minimum health standards. Ang Alert Level 1 ginpatuman halin Marso 1 kag magalawig tubtob Marso 15 depende sa mga rekomendasyon sang national. Una gipahayag sa Octa Research Group nga may posibilidad nga magnubo pa sa 500 ang kaso sang virus sa katapusan sang Marso. Suportado naman ni Trade Secretary Ramon Lopez ang pagpaydalom sa bilog ng Pilipinas sa Alert Level 1 status kag sa expansion sang in-person classes sa tuyo nga mapahagan-hagan ang epekto sang tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Suno kay Lopez, dako ang nabulig sa Alert Level 1 status sa Metro Manila kag 38 ka lugar sa Pilipinas agud mas mapasanyo ang ekonomiya apang mas maayo ko ng pandemic restrictions ipatuman sa bilog nga pungsod. Dugang pa ni Lopez,
ang akong halog ang restrictions makapasaka ini sang domestic economic activity kag makabalanse sang external risk. Ginhimo ni Lopez ang suwestyon kadungan siya proposed intervention sa posibilidad epekto sa ekonomiya sa Pilipinas sa tensyon sang Russia kag Ukraine. Ginakonsiderar sang Pilipinas nga magdonar sang bakuna para sa mga nasyon nga mas nagakinahanglan sang dugang pang doses sang COVID-19 vaccine. Sino kay Health Undersecretary Mirna Cabotaje, may bastante nga supply sang bakuna ang pungsod kag iban sa mga ini ang malapit na mag-expire. Kalakip sa mga nasyon nga ginakonsiderar nga taga namong Africa kag Myanmar. Apang ginpahay ni Cabotaje nga wala pa nahibaluan kung pila ka doses ang igadonar sang Pilipinas. Naglambot naman sa kapin 1.1 bilyones pesos ka balor sa ginasuspetsuhan Shabu ang nakumeskar sa mga tinaw sa gintingog nga puwersa sa kapulisan, Bureau of Customs, Armed Forces of the Philippines kag Philippine Drug Enforcement Agency sa isa ka balay sa JP Rizal Street sa RT Subdivision sa Barangay Karuhatan sa Valenzuela City. Kapin sa 160 kilos sang illegal nga droga ang nakumpiskar sa dinaresto isa ka Chinese kay isa ka Pinay. Suno kay PIDEA Director General Wilkins Villanueva, halos isa ka bulan ng surveillance ang operating unit sa lugar. Wala sa target list nila ang duha nga nadakpan apan nagapati sila nga mas dako pa nga personalidad ang sa likod sini. Las 11 sang aga sang Martes ang impatigan ang bypass operation sa din masobra isa ka kilo ang istoryahanay sa transaksyon. Sa iban pang kabalita, national nagalaom ang Department of Environment and Natural Resources nga padayunon sang masunod nga administrasyon ang Solid Waste Management Program sang pungsod, partikular na ang pagdugang sang pondo para sa local government units kag pag-amyenda sang Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act of 1990. Sunod kay DENR Undersecretary for Policy, Planning and International Affairs, Attorney Jonas Leones, kag base man sa datos sang Environmental Management Bureau, ang highly urbanized cities kag fifth-class municipalities ang nagakinahanglan sang 300 milyones pesos kag 1 milyon ka pesos agud pondohan ng ila Solid Waste Management Program. Angod sinigin pahag man ni Leones ang importante nga papel sa private kag public sector sa pagbulig sang gobyerno nasyonal agud matagan solusyon ang problema sang basura sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 6:30. Inyong pamatian natin mga balita sa Aksyon Balita Morning. Akong Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report. Second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balakay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Reaction Boy Duran. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.